At nagakalipay gid ako nga makaupod sa inyo sa espesyal nga hapon, first Sunday of March. Imagine abyan no, halinsang January, February, ari kita nakalabot sa first Sunday of March. So madamog nga salamat sa inyo nga pag-tune in liwat sa sini nga istasyon ang aton nga God in Our Homes. Gusto ko nga i-greet ang aton nga mga nagapalamati sa aton nga programa. Una dira sa may Negros Oriental, si Manay Wilma Sirad, salamat gid sa imo nga pagpamati. Kag kabay nga padayon nga maga-enjoy kamo sa aton nga programa. Amo man ginagreet ko ang akong mga co-teachers sa Handumanan Elementary School 1. Madamo gid nga salamat sa inyong nga pagpamati. Kay Ma'am Montaño, kay Ma'am Erlinda Plehe, kay Ma'am Joy Hiroso, kay Ma'am Butalon, kag sa tanan nga mga grade 6 teachers nga nagapalamati upod man ang bilogid nga handumanan. Si Ma'am Jelay Brillante, si Ma'am Ivy Solaivar, madamo gid nga salamat. Alma nga kon nga pinalangga ang classmate dira sa Mansilingan. Salamat man sa imo nga pagpamati. Kag amo man kay Gina ara sa Australia, Gina Bruce, salamat man sa pagpamati maskin sa online. Salamat man sa Daniel's family nga nag-sponsor kag nagabulig sini sa aton nga program. Gusto ko i-greet ang akong manghod si Pastor Bong Daniel, belated happy birthday kahapon siya nag-celebrate siyang birthday. Damo pa nga birthday sang imo nga ma-celebrate. Salamat man sa aton nga station manager kay Ma'am Nona Magbanwa, sa aton technician nga nagabulig subong nga ma-air ining aton nga program. Ari na kita subong mga abyan diri sa radio station para nga maka-broadcast man kita halin gid diri. Gusto gid nato man pasalamatan ang dira sa Banggatutong sa Felisa ang Israela Family Pharmacy. Salamat sa inyong pagpamati kag sa kay Romel Baral Family. Damo gyud nga salamat. Akon man nga cousin and co-teacher April Lumiano. Salamat man sa pag-imbitar sining mga tawo nga makapamati sa aton nga programa sini nga hapon. Kung gawander ka abyan, pwede mo ni matan-aw man sa Action Radio nga FB Live ara man kita dira. So salamat gid nga madamo kaysa wala ko na meet lang ayhan nga nagapamati kamo, madamo gid nga salamat. Kag kabay nga kada hapon, Domingo sang hapon maga-tune in kamo sa amo sa nga oras para nga makapamati makita sang pulong sang Ginoo. Salamat gid sang opportunity kag ari na ang pulong sang Ginoo nga aton nga pamalandungan sa sining hapon. Makita sa Matthew chapter 14 verses 22 to 33, medyo malawig ini nga mga verses. So I will just go through the verses as we talk along this topic. So ako si Mesilyn Daniel Zahula nga nagahatag nagaupod sa inyo sa sining hapon. Kung atong basahon ining Matthew chapter 14, isa ini ka chapter nga daw puno gid sang mga hitabo no, kay diri sa verses 1 kag asa sa may verse 13 mabasa naton dira ang kakulugmat nga pagpatay kay John the Baptist, ginautdan siya sang ulo kag ang mga disciples sa verse 12 ginkuha nila iyang lawas kag gindala kag ginlubong siya kag ginsugid nila ini kay Jesus. Imagine no nga amo sini ang natabo nga ginpugutan sang ulo si John the Baptist kag ginbalita nila ini kay Jesus. So sang nabatian ni Jesus sa verse 13 he departed by a ship into a desert place apart. Nagpalayo siya. But when the people had heard thereof, they followed him on foot out of the cities. Nasundan nila siya didto sa kung sadiin man siya nagkadto. Kag sa nakita ni Jesus ang kadaamo gid nga mga tawo, na he was moved with compassion kag ginayon niya ang mga masakiton. Do ka contrast abyan no nga didto nakabati siya sang masubo nga balita. Pero dire sang pagpalayo niya dito sa may nabukid nga nayon, kita niya kadamo nga mga tawo kag luoy siya no ng compassion, mas madalom sang sa kaluoy kag ginayon niya ang mga nagamalasakit.
do ka gapagakuan na ang hapon kag sang medyo sa verse 15, when it was evening, his disciples came to him saying, this is a desert place. Amo naman na diya ang pagpakaon ni Jesus sang 5,000. No, kita nyo ang progreso. Una dira nakabaton si Jesus ang balita nga napat ginpugutan sa ulo si John the Baptist, naluoy siya sa mga tao, nagpang-ayo siya, kag sang medyo pahapon na, makita nyo mga damo ang mga tao nga nagasunod sa iya. So nagdesisyon siya, ang sila sa mga disciples nga papulion sila, pero sila ni Jesus hindi pa kauno naton sila, no? Kag sa nakakaon na sila, nagbusog na sila, may mga nabilin pa nga mga pagkaon. Sa verse 22, diri gid ma-start ang aton nga pamalandong sining hapon, and straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go before him unto the other side. Ginpatabok niya ang iyang mga alagad to rest. Amo ni sini ang realidad abyan, no, nga kung ano man kadamo sang aton nga obra, pag-abot sang hapon, pag-abot sang gabi, kinahanglanon gid naton nga magpahuway. So sang ginpadala yato si Jesus ya, siling diri sa mga sumunod nga mga verse, nagpabilin siya kag nagpangamuyo sa all by himself. Sa verse 24 naman, sang ang ship adto na sa tunga sang dagat, nagulpi, nagtudo ang hangin, kag sang fourth watch na dira siling sa verse 25, ang mga disciples syempre nagpanik na sila kay tudo-tudo ang pagbalibaliskad sang hangin, sang ginabulya sang hangin ang ilang ship, no? Pero sang fourth watch na sang gabi, isang kaagahon, sang sinang adlaw, nakita nila si Jesus nga nagalakat sa babaw sang tubig. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, it is a spirit, and they cried out for fear. But straightway Jesus spake unto them, saying, be of good cheer, it is I, be not afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water. And he said, come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, have mercy. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? So anong aton makuha sa sininga istorya mga abyan? First, hindi bag-o sa mga alagad sa mga sang ni Jesus nga makaatubang gid kita iya sang mga bagyo sa aton nga pag-fulfill sang iya nga sugo sa aton o sa aton pang adlaw-adlaw nga kabuhi ayhan abyan. Para ikaw subong sa tunga sang bagyo, sang problema, mga bagyo sang finances, bagyo sang mga relationships, may problema sa family, may problema sa obra, may problema sa health, may problema sa pamilya, danan, no? Hindi mo mabalaan kung ano ang bagyo subong imo ginaagyan, o kung different man ang signals, no? Signal 1, 2, 3, medyo hinay lang nga bagyo, subong maulan-ulanon, so halong kita, may araman nga may upod nga hangin, may araman ulan kag hangin gid. So ini mga bagyo nga ginaatubang naton mga abyan, nagkakalain-lain kag aton nga i-realisar nga sang tang-ari kita diri sa sining nga kalibutan, mag-atubang kita sining mga problema. Ini mga bagyo naga simbolo sang mga problema nga aton ginaatubang adlaw-adlaw diri sa aton nga kabuhi. So hindi bag-o nga kita, ikaw kag ako abyan, mag-aatubang o nagaatubang subong sang bagyo, kag hindi lang ikaw isa. No, damo ang nagaatubang sang bagyo, aralan ako no sa imo nga pag-handle. Number 2, Jesus allowed Peter to come not only for him to walk upon the water and so show the Lord's power, but that he might also know his own weakness. Saling ni Peter, kung ikaw Jesus, so palakta ko pa kadto dira, no? Kag siling diri nga nagsiling man dayon si Jesus, dali di. Kag nagwa dayon si Peter, kag nag-enjoy siya sang mga
few steps sa iya nga paglakat-lakat sa ibabaw sang tubig. Sa verse 30, but when he saw the wind boisterous, he was afraid. So, sang tam nagatulok siya kay Jesus, wala siya na bother sa mga strong wind o kung sang madlo sang hangin, paglago sang balod, wala siya na bother sina. Pero sang gindistansya na ang iya nga pananaw kay Jesus, kag natanawan niya ba kadlagko gali sa mga balod, katudo sang hangin. Dira nga, nag-amat-amat siya nga lubog sa tubig. And dire ang siling dire, come, no? So siling Jesus pakadto ako gin pakadto man siya ni Jesus, no? Not only to show God's power, but also to show his weakness. Ano na, sang nakita niya na ang mga hangin, ang pagmadlo sang hangin, ang pagdago sang balod, nag-amat-amat siya sang lubog. Nag-amat-amat na siya lunod. Kadalasan balabyan kita ginatagaan sang Dios sang choice, no? Gusto ni Peter ma-experience walking on water, so gintagaan siya ni Jesus ang opportunity to experience that. Not only to prove that Jesus can do this, but also to prove that makita man ni Peter nga he has also his own weaknesses, to humble and prove them and to show the greatness of his power and grace. Pero sa nagsiling na siya nga, galubog na si Peter, nagsiling siya, Jesus, save me. Kanami diri bala sa verse 31, and immediately, right then and there, gin-extended Jesus ang iyang kamot, kagin lift up si Peter who was about to sink. Madumduman naton abyan sa Genesis pa lang, no? Sang si Adam pag si Eve ara sa garden, ginhambalan sila ni Jesus nga tanan pwede ninyo kaunon except one fruit. Dira ang fruit sa tunga sang garden. So they still have a choice. Wala sila ginbutang dito para nga ma-contain lang sila dira kag amo lang ilang obra, kundi they still have choices. Masunod sila bala o kung lain ang ilang obrahon, and then they chose to hindi pagsunod sa kay Jesus, ginkaon nila ang gina-forbid sa ila nga kaon. Kadamo-damo sa makaon nila abyan nga fruit dito sa Garden of Eden, but still ang gina-forbid sa ila, ang ginabawal gid sa ila, amo adto ang ilang nga they choose nga lubagon ang sugo ni Jesus sa ila. But then makita naton dira nga ang grace sang Ginoo ara man Japon sang hapon na ginpangita sila, hindi nga wala kabalo ang Dios kundi sila kundi gusto sang Dios ma-realize nila ang ilang weakness nga kinahanglan sila magtawag sa Ginoo. Pero sang nagtawag ng Dios, nagtudloan na sila sa ilang mga sala, pero ginbayuan Japon sila. Abyan, no, kung galunod-lunod ka sa imong mga problema, subong o kung nahuya ka ng manawag sa Ginoo, ang grace ng Ginoo is still capable of embracing you and lifting you up sa imong situation, subong. Ang kisabalabyan kung ang aton nga vision, ang aton nga mga pananawon, sa aton nga problema, di na kita makatangla sa Dios, makatangla sa pagpanawag sa iya, nagaka-blurred ang aton nga vision, kaya hindi na naton makitaan ang tunay, tuod ng sitwasyon naton. All we have to do is just to lift up our eyes and call on the Lord. Siling ni Peter, Lord, save me, the shortest prayer ever recorded in the Bible, but right then and there, extend ni Jesus nga kamot, kagin pataas, gin luwas si Peter. So sa sining mga verses abyan, una matun-an naton nga hindi bag-o nga kita nag-atubang o ikaw nag-atubang sa anuman nga bagyo nga problema sa sini nga mga panag-on. Kadua, ginatagaan kita sang Dios sang choice. Every day may mga choices kita, may mga dalalagko kag mga magagmay. For example, pag alas 5 gusto mo mabugtaw o matulog, ara na sa imo, kung may obra ka kag hindi ka magbangon, di malate ka, no? Ano man ang choice nga aton nga pilion, there is always a consequence. And then third, even in a stormy day, ara Japon ang aton nga Dios. He is our ever-present help in times of trouble. Ang nakihambas ko sa verse 31 kanami Ginoo, and immediately wala na si Jesus naghambal pa sa iya kay nga nag-amo ka to, no? Waay na sang iban pang explanation, sa iban pang mga questions, kundi right then and there Jesus reached out to Peter
and caught him and said unto him, nga jutay ang imong nga pagtuo, nga nag-doubt ikaw. So, ikanami siniblang nga verse, kaya nag-start sa beheading, sang pagpugod sang ulo kay John the Baptist, medyo masubo, dason nagpang-ayo si Jesus. But then, kung tanaw natin diri sa verse 36, ang end sang verse, and besought him that they might only touch the hem of his garment, and as many as touched were made perfectly whole. Sa damo nga naglabot kay Jesus, sa damo nga nagpalapit sa iya, siling diri ang tanan nga nakapalapit sa iya, siling diri nag-ayogid. No? Abyan kung ang stories ng imong kabuhi, ayhan kung kisa siling na you have a bad hair day, kisa galain ang imong pamatyagan, ang imong adlaw, do kalaway, you still have a chance to look up to God and call unto Him para nga still your day will end a happy one, no? Nang blessed nga adlaw, productive nga adlaw. He that comes to God must believe, and he that believe in God should come. Kinahanglan lamang kita abyan magpalapit sa kay Jesus. Kagaya kay Peter, no, gusto niya ma-experience ang mas mataas nga experience, and that is to walk on water. Gintagaan siya sang Dios. So kung kisa ka-experience mo kita sa mga dagko nga mga victories sa aton nga kabuhi, and then towards the end of the day daw kalaway na may mga problema nang galabot, may mga conflict na, but still the same, we can call unto God, say, Lord, save me. Ano ayan ang aton nga ayo sa kay Jesus to save us from our family problems. Ayhan, may problema sa imong nga anak, may problema sa imong asawa, may problema sa imong nga bana, o kung may problema sa imong nga workplace, o kung abyan sa sining nga hapon iya wala ikaw sang obra, kag nagapangita ikaw sang obra, you can just call unto God, no? He is right there and immediately he stretched out his hand and lifted up Peter. Kung very down ang imong pamatyagan subong, kagdamo sa challenges sa imong man ayhan nga health, sa imong school kung ikaw ay estudyante, sa imong business kung ikaw may negosyo and you are really struggling, no, ginapakita naman diri sa mga sa balita, no, mataas ang gasolina, kag tanan kita affected sini. So, this is the high time for us to call on God. Ang giyera sa Ukraine, padayon, nga daw sige-sige pagid. Although iba pungko na sa pag-peace talk, no? Pero sige man Japon. Ang aton nga pinaka-importanting obligasyon sini mga abyan, ang pagpangamuyo, kag pagtawag sa Ginoo, Lord, save me. Lord, save us as a nation. Lord, save my family. Lord, save my work. Lord, save my relationships, my children, kung diin man sila subong. O kung ano man ang gusto mo nga iluwason ikaw sa Ginoo. O kung ikaw mismo, abyan sa sining hapon, wala ka pa personal nga relasyon sa iya, hindi mo man siya matawag nga father, kay wala mo pa siya nabaton sa imong tagapusoon, this is also high time for you. So call on God to save you and give you a new life. That abundant life He promised sa Bible. Ang siling niya nga ang magakadto sa iya, tagaan niya sang life in all its abundance, in all its fullness. So abi sa sining nga hapon, ang ini atong pamalandungan sa sining nga hapon ang dasig sang pagsabat sang Ginoo sa aton nga pangamuyo. Ang kisaabian ang sabat sang Ginoo, oo, ara dayon kung kisaman maghulat-hulat kita, o kung kisaman siling nga hindi, that is not good for you. Tandaan ni maabyan nga kung ang aton nga Father there is a duta, excited gid mahatag sa aton sang maayo, how much more ang aton nga Amay nga ara sa langit. Kung ini para sa aton nga kaayuhan, hindi agid ini pag-idalok sa aton, kundi ihatag niya ini sa imo with all His love and with all His grace. So abyan sa sining nga hapon, napasalamat ako sa imong pagpamati, kabay nga aton nga pagpamalandong, nakahatag sa imo ay hansang strength and courage to face another week. Salamat sa Ginoo sang bag-o naman nga semana nga idugang niya sa aton. Gusto ko ikaw abyan pangamuyuan sa sining nga hapon. Salamat gid Ginoo sa sining nga panahon nga nakapamalandong kami sa imong mga pulong. Kagaya kay Peter, nagasinggit kami sa imo Ginoo, nagaayo kami sa imo to save us. Ano man ihang Ginoo ang ginatubang sang akon nga abyan nga problema
problema, challenges sa iyang pagpangabuhi, sa obra, sa pamilya, sa eskwelahan, sa mga neighbors, o kung ano pa gid nga mga challenges sa health, Ginoo, may nagamasakit ayhan. The same thing, we all cry to you, O Jesus, to save us, to heal us, and to restore our relationships, to restore our love, to restore our relationship with you. Kami mga anak nimo, kay ikaw amon nga amay. Ginapangamuyuan ko abyan ining Ginoo, ining akon abi nga nagapamati subong kung nagamasakit man ayhan, kabay nga ang imo nga healing hand will reach out sa sining akon nga abyan. Ag amo man Ginoo kung may problema sa negosyo, kabay Ginoo nga ikaw magahatag sang kaalam, magahatag Ginoo sang wisdom, magpa-discern kung ano ang dapat nga himuon. Salamat o Dios nga ang imong kamot always ready to lift us up ano man ang amon nga situation subong. Ginoo, ginapangamuyuan man namon ang amon nga nasyon as we are facing election this May, kapay Ginoo nga padayon nga pagpresentar sa mga candidates, Ginoo matagaan kami sang kaalam sa pagboto, hindi kami madala Ginoo sa ano man nga mga propaganda, kundi help us and guide us Lord sa candidate nga especially ang amon nga presidente magalid sa amon. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. Kabay Ginoo nga ang amon nga nasyon ma-rule ini in righteousness, so that ang mga blessings nga ready sa amon will really be poured out to us. Ang mga ginoo pangamuyo naman ng radio station from the manager, ang technician kag sartan nga nagaulo brother Ginoo, kabay nga ikaw maga-bless sa ila sa adlaw-adlaw, magalukob sang imong paghalong sa amon as they go out each day, nga maprotektahan sila Ginoo sa virus kag sa anong paman nga mga aksidente. Salamat gid that we have this radio station preaching good news to the people. Kabay nga imong pagpakamaayo, ang amon nga ang imong provision sa amon for the whole week Ginoo, amon gid ma-experiensyahan. Madamo gid nga salamat sa imong pagpamati. Kagasta naman sa sunod nga semana. In Jesus name we pray. Amen. Abyan, kung ikaw ginpakamaayo sa inyong programa, pwede mo ako ma-text or ma-call 0945-510-9818. 0945-510-9818. Ako si Mesilyn Daniel Zahula, nagapasalamat din sa imong pagpamati. Kag-asta naman sa sunod nga Domingo. Maayong hapon sa aton nga tanan.